para sa akin, sa inyo sa kakandidato nga dapat kay boto, dapat kung magpadalagan siya sa blela, kag hindi lang puro sambal ang iya mga ginapang, hindi lang puro sambal ang ginaobraya siya pang kampanya, kag ginahimo iya mantanan ang mga ginpanghambalya, kag may sincero siya sa iya nga ginahambal sa tubang sa mga tawo kag bulutuan. Kag para sa akon, dapat siya nga maging isa ka leader, kag hindi gid siya basta-basta nga magpwesto lang dira sa iya nga posisyon, kay bilang isa ka kandidato dapat sa imo sincero kagid nga kay nagdaog ka, kag kung ikaw man ang magmahog sa mo na ang posisyon, dapat ara na gid sa imo ang responsibilidad nga dapat maobrahon. Amol na. Oo. Salamat. Lihat malbak. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4. Why cut? Why ba? Sige lang, sige lang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ito, ano ko?